Sa Good Vibes, hindi lamang mga tao ang nag-enjoy subong ang Mascara Festival, pati mga ido parte man sang selebrasyon. Sang weekend, may dog walk kag dog fashion show. Aton inisaksihan sa report ni Romeo Subaldo. Kundi makadtong iyang fur parent in full mascara costume, amo man ang sunod-sunod sa iya ni Jiro. Ining kalingaw sa audience sa Fantastic Mascara Dog Fashion Show. Isa lamang sila sa 22 naman ka mga participants sa dog fashion show sa Falcor Marketing kag top grade kaupod pa ng Potion Project. May fur parents nga ginpreparahan gid ang ilang mga costume sa pagrampa. May duo kag may production number pa kag props kag ginpreparar. Walking the stage right now are the owners of Nestle Sibayan with their dog, Mallow. Star-studded man ang judges, yara ang vlogger nga si Jelay kag ang aktor nga si Buboy kag ang founder sa Potion Project nga si Malu Perez. Ayan, masaya po ba kayong lahat? Happy Mascara po sa inyong lahat, Kag sa 22 ka mga nagrampa, si Jiro ang napilian nga winner. Make one female cat can get pregnant. Sa Sabado, may dog walk man laging patigayon sa The Upper East. Gitagaan sa nagkanilain nga mga awards ang mga nagpasakop nga mga ido. Ang iban sa ila, nakakostuman. Alright, thank you so much. At dito May libre kapon, grooming kag paghatag sa lecture sa dog owners. Kagit patigayon man sa weekend sa Robinson's Place, Bacolod.